Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod indi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in Hanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa tagnay ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bomboanay sa Untupit sa 23 sa bulan sang Nobyembre 2021. Martes karon yan daw, Martes edisyon sa ito ng pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga ala 1:30 sa hapon. Sa aton pangalagad, subong ito pag-updan kita sa aton ng mga Bombo reporters, subong man sa aton ng mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome nato mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog ng kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita nga babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Sa samtang antes kita magbuhi sang pila naton ka mga headlines, kuha nato na isa ka flash report. Bombo Flash Report. Upod karon sa kay Bombo Franz Andro Burgos. Bombo Franz, please come in. Bombo Dan, may isa naman ni kasunog, no? Especially sa bayan sa Paragaliit. Di ba naman ito, Bombo Dan ko, isa illegal residential akong commercial nga bahay na building, no? Pero Bombo Dan nato ni Karotektikol. Kaya kita nagkatulong naman sa area. So Bombo Dan, matayenta na karoon kayo doon, napatenta na tondo, isa sa mga ginalihan sa mga ginawarahan sa mga LPG. Bila ko mga liquefied petroleum gas. Ato ni Bombo Dan, no? Para pantay next daw information nga baton. Information na baton ko dito balaliyaan sang LPG nga yes, ti daw delikado na kung amo na sistema. No, i-confirm na nato na. Para matubo tagit po tayo kag matulong nato nang dugang mga impormasyon. Ano kasi nga sunog po buta. Okay, sige, salamat gid Bombo Franz. Yes, Bombo Dan, para sa press reporting is Bombo Franz sa Burgos, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Bombo Flash Report. Ang dugang nga detalye mga kabiyanan mabatian karon dugay-dugay. Samtang sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Preparasyon para sa palabuton nga eleksyon, ginistoryahan sa ginpatigayon nga Joint Peace and Security Meeting. Mambukal Mountain Resort, pagabuksan na para sa mga fully vaccinated. Mayor Sulanoy sang nabas nagpayag angot sa sakada nga nagpalagyo gikan sa ila siniyang ginatabuan sa siyudad sa Carlota. Firecrackers area ginatalana na o kung ginaistoryahan na karon sa siyudad sa Bacolod. Ini kaagot gapon sa pagsilibrar naton sa pagbulag sang tuig. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, kandidato nagagamit kuno sang cocaine sa yate kag eroplano amo na nga hindi madakpan. Sunod sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Tiara na gina baluan na gina nga ara sa yate o sa eroplano, hindi gin mapagitaan na pagi nga dito mismo sa yate ang ginasakyan na may ma-operate dito kung sa eroplano. Dakpunta kung sino ning kandidato nga nagagamit sang cocaine. Siling sang kilala ko siya basi ang ginagamit guro bukayo, ang ginkaon niya bukayo. Nga nasalaan bukayo. Kandaw si Bumbuaron. Bukayo nga ginkaon siguro. Nga bukayo, nga bukayo. Ang bukayo gali ang iyasin nga acronym cocaine. Cocaine. Coconut kag sugar cane. Coconut kag sugar cane, cocaine. Sa aton nga pulong, ang cocaine, amo na siya ang bukayo. Coco, lube, nga may kalamay. Coconut, no? Coconut and sugar cane. Cocaine. Isakto man, no? Basi kuno cocaine, basi kay kuan kuno to.
basi bukayo. Basi palakaon ni ang ini nga kandidato, basi palakaon ra sang bukayo haw. Siya mabakal niya, naman ta, order naman ta cocaine. Sige sir, cocaine, ma-deliver kami na sang cocaine. Pag abot gali, cocaine, acronym sa coconut and sugar cane. Samtang sa piyagkabahin, sa pinapig ka mga balita nasyonal, pag dulong sang food supply sa Ayungin Shoal, hindi na kuno pagbalabagan sang China. Suno sa kay Defense Secretary Lorenzana. Tuod ka, hindi na pagbalabagan sang China. Tinga, ano kuno tong rason, Secretary Lorenzana, nga nagbalabag sila primero, ano kuno tong rason? Daw, ining ginahimo nila, daw trial and error lang. Nga, testingan na nila kung basi hindi mo na magpiait, okay lang, hindi na pagpalabayon. Pero kung magpiait, palabayon. O kung basi panugutan na lang sa China kay nag-ibuwal na ang pila ka mga kapungsuran. May 5 ka mga kapungsuran nga nasuya. Nakag tikon pululihan ng China, karamaan man ng China no? Gani kung isa daw makasiling kita nga, daw hindi kayo magpati ang hindi kayo magpati nga, hindi na lang kita ang payag sa presidente nga, way tas ang ibato daw, way tas ikasarang sa China. Hindi tayo magagira sa China. Hindi man tayo maggira sa China. Pero kung way tas ang imuon, daw pa rin lang ginsurrender ta na ang atong kinamatarong, ang atong nga ginaangkon sa ila. Kaya bisan, kung i-insister ta niya, hindi man nagyapon mag-ira ang China sa aton, magtayada lang iban nga mga kapungsuran nga gadampig sa aton, mga lagaag ang China Sa nagapanguna nga mga balita international, French Prime Minister Jean Castex nagpositibo sa COVID-19. Di daw fully vaccinated. Daw fully vaccinated naman ni ang French Prime Minister nga nagpositibo gyapon sa COVID-19 now. Pfizer BioNTech yagin pabugal ang pag-angko nila sang 100% nga pagka-epektibo sa ila nga bakuna. Ang neto ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal ka international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Samtang wala pa kabalik ang patrol sa sining gin-flash report gisa kasunog, mabubuo ka na ibanwas ang pila ka mga importante nga mga panumdom, magabalik kita pagkaligad gilamang sini. Standby! Bumbo Radyo Bacolod. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iba niya. Pabalik na mga kabenan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Odto. Ongoing karon no ang kalayo sa sining gin-report nga may isa ka struktura nga nasunog. Kag ang initial report nga to nabato nagabaligya ko rin sa mga LPG. No, ang may mga tanaw na to no kung bala nagadako pang kalayo o kung basi nagamat-amat naman gamay or basi under control na no. 45 minutos banwa ang nakaligad sa tagna ng alas 11 diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Odto. O diri kita na sa lakat sa pamulitika daw na nagamat-amat na ni sadya kay nagamat-amat na klaro daw na nagamat-amat na athag ang tayadahay no kag kun wala labot sa tayadahay laglaganay. Subong may mga presidentiables na nga nagpa-drug test para siguro gid kung sino ning ginatumod sa nga presidente. Although nga klaro naman ang iya sini nga mga clue nga ginhatag, pero laing ginabi kung ihambal niya ang pangalan sa sining presidentiable nga iya ginatumod nga nagagamit sang cocaine. Kag bangod sini ay pila ka mga presidentiable sa nagpa-drug test. Kaya ginaulat naton nga masunod man pa drug test ang ining ginatumod sa nga presidente nga presidentiable. Kag sa social media kung ano kasako karon ang aton nga mga kandidato, amo man kasako ang mga trolls sa social media kaangay sa Facebook sa pagguba no guba ni sang pangalan kag pagwapuhay ni propaganda kung ang isa to ya maayo magpropaganda kag damo siya mga propagandista kag kabalo gid ya magguba sa pagkatao sa nga kaaway ti dako gid ang edges niya, dako gid ang iyang lamang sa kontra kay sa subong ang kalabanan nga mga kultura nato nagasalig sa ila sini banwa nagasalig sa ako nagasalig sa ila sini nga gusto may baluan sa Facebook. Kung ano gina-post sa Facebook, amo na patihan man dayon. Sa liwat sa aton nga mga kulturan, kinahanglan nga kabalugid kita mag-identify, kabalo kita maglantaw, makadiscern kita kung insakto, kung hindi insakto, kung piki o kung hindi piki, ang naka-post sa Facebook. No, hindi kita mangin sirado ang aton nga utok kay kung mangin sirado ng utok naton nga daw hindi na kita maglantaw pa sa kung ano man ang ara sa pihak kay dili ka nagiliyang sa pihak ginsirado mo ng utok mo basi mari malaso kita sa ulihi. No, kay basi bala ang imo ginatindugan hindi na siya kwalipikado kaya tungod ginsikway mo ya kay tungod nga biktima sang black propaganda kaya mo na ginapatihan diba si mari malaso kita sa nadiri no
That's why nga sa aton nga mga kauturan, kinahanglan nga mangin maalam kita, mangin bakas kita sa paghibalo sa kamaturan. No? Hindi lang kita mag-rely sa kung ano gina-post nila sa Facebook. Kay kadamo sa mga gina-post nga perti kalayo sa kamatuoran. 12 minutos ang nabilin kamagadangan kita sa tag ng alas 12. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Balikan tanan karon dugay-dugay ang report may kantanan sa sunog nga nagluntad sa siniya nga mga tinion diri sa isa ka area sa syudad sa Bacolod. Kay mga pila ka minutos pa lang nakaligad sa mga litrato nga gin-forward diri sa aton daw maitom ang aso daw nga nagagwa sa isa ka struktura patimaan nga may ara pasang o kung hindi uway pamatap na ang iniiya nga kalayo. Sige, sa aton nga mga kultura nalong kita pirmi daw kay kabudlay banwa kung masunugan kita kay may ang matabo kun matupok ang aton yang puluyan tanan nga mga kagamitan naton tupok man masugod naman kita sa puno no suguran ta naman sa puno ang pagkulikta sa aton mga kagamitan kag pagpatindog balay di masyado niya ka pait no kung masunugan kita. That's why nga dapat halong gid nga mapailayo kita sa sunog o kung sa insidente nga kaangay sini ining sunog nga nagluntad sini gilamang 10 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 12 diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Balikan ta dugay-dugay no ang patrol makaplastar dito kay parang tanaw naton ang latest nga sitwasyon no pagi sa mga videos nga ma-forward karon dugay-dugay sa nga patrol para nga may balasihan man sa paglantaw ang aton mga kuturan sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sige. So ang Bureau of Fire Protection, ang Amity, ang Chamber ang nagpadulong na. O kung ato naman dito ang ilang presensya sa nasambit nga area para nga magka-augment man sa aton nga Bureau of Fire Protection. Ang ato dito karon mga kabayan na nagapatigayon sa pagpalong sa nga kalayo nga resulta ini sa isa ka sunog nga nagluntad mga kabayan sinigilamang nga mga inuras diri sa may southern part sa siyudad sa Bacolod. 9 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 12 diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Samtang sa piyakabahin pagadugangan naton karon diskusyon ang ining sabahin banwa sa mga sakada nga nagapalalagyo gikan sa ila sini ginatabahuan sa syudad sa Carlota kay may ara sa interview karon ipabati si Bombo Franz Andrew Burgos sa alkalde sa Nabas no nga sa diin dito ni naghalin ang ining mga sakada nga nagpinalagyo. Ano ang mahimong assistance sa ila sa ditong municipal mayor considering nga may aras ang pagpamahog sa kabuhi sa sini mga nakapalagyo. Sa karon ginawa nilang kapanagong wala sing may makasiplat sinisila kay ginakulbaan no. Balikan ta na kanon dugay-dugay ari na ang dugang mga detalye sa sining sunog nga nagluntad sining karon gidlang Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombo dan live kita diri sa Maanyag 2 no. Barangay Alihis Bombo dan sa kini nagluntad ang isa ka sunog subong. Isa ini ka residential no. So Bombo dan actually may mga tagbalay mo diri.
May naglinupok? Oo. Mga ano oras, ma'am, dapat yan? Mga... mga 10. Lapit 11. May mga tao dito sa sulod sa ano, ma'am, sa building o ano? Man ko lang. Kasi ma'am, nagbalay? Away ko idea. Kaya bagula ko dagang sa kakita. Dagang mamayara. Nadagaling nga rin para sa refill sa mga butway lang ko idea. Refill sa ano? Way ko kakabalo. Wala ko. Kaya na pag nilupok, ano? Kaya kulbaan man siyempre kaya ang kalayo ara na sa babaw mo bisan layo kami din kitahon kasi mo paktan basta kalayo magpalapit na pala sa mo na. Ma'am, pangalap na na? Antoinette. Sige ma'am, salamat. Yes, daw pumbudan. So, si ma'am ang isa din sa mga witness pumbudan rin nga pag sa sunog. Pero pumbudan ang sunog, dito pa sa sulod, no? Kaya hindi kita masyado, kita masulod dito po sa mga fire truck. Pari na din pumbudan sa no? Sa tungagin sa dalan. Medyo sulod-lun ang area, no? Kung saan din nagluntad ang sunog bumudan, no? So, yes, bumudan, no? May mga residente, try natin. Ma'am, good morning. Paano pag-start ng sunog? Paano? Dali ko ni bisir, dali ko bisir. Oo. Kaya ano ko nga sa... Sige lang bumudan. Actually, hindi mga pumulo yun, dire. So, ano man na din, no? Do thickly populated ng lang area. So, sige daw damo, there is slum, no? Ano ginay mga those squatter, dari nga bahin. So, try na ito, bubudan check na kay Bati na kita ang gidri pala, no? Paano gini nag-sugod ang sunog. Ma'am, good morning. Ano ka mo, paano nagsunog? Nag-start ng sunog? Naganog ka na ligo ko, be. Sila to, bati na, ano sila. Yung, kaya na-tweet na, taligo. Ma'am. Parang nga. Sige, no? Oo. Sir, good morning. Ma'am, angkot pa lang kami, Nakita niyo pag-start ng sunog, sir? Oo nga, lupok na primero. Pero may idea ka mo paano nagsunog? Wala idea. Magasol siguro. Idam ko sa to. Ano na ako, no? Retail sang ano na gasol? Wala ko idea sila, sir. Kaya ito nga lupok na gayon. Kaya mo na tao sulod? Wala mo. Ato mga kagiyat, siya ko. Kaya na gano'n ako balikin na pag-lupok? Hindi ganun sir Tibo, tingala mo ka muna. Na lupok ang bako kalayo. Mga oras sa start ng sunog na pagka dito? Mga 10:30 siguro, dira. Mga 10:30. Mga pagka-bati mo sa linupok, mga pila ka lupok yun ang nabatian mo? Gamo mga susunod. Doon masabang usog, pas mo kalayo naman tayo. Sige, salamat. Pero ang mga tagiya, ito kusulod? Pero ano ginating area, sir? Purok Manyag Dos. Pinatingan, no? Ate, sige, bumutan, no? So, confirm na Purok Manyag Dos ka, confirm bumutan. Nga ano ni siya, no, do refilling bala. So din ni refill ang LPG o kung liquefied petroleum gas sa bumudan. So din nato, no, sikaron din nato ng lugar. Ibalon din nato bumudan kung ano gid man ni ang rason, no, sa nga sunog sa diri nga nasiling lugar, no, medyo ni bumudan, medyo masulod kita kadali, no. Tanong din nato kag posible pag nga wala rin natin ng mga information bumudan. So, pari nga lagyan rin, no? Ganda na rin bumudan. Nagdalagin. Check na to, no? Sige, no? Masulot na ito bumudan. Para baluan to natin. So, ano gina ni ang matutuod gid nga rason, no? Sa nga sunog. Subong bumudan. Morning. Yes. Sir, good morning. Hindi tanging nasulog, yun naman Tara. Hindi ko nakagi. Sige, be. Pero, bumuandro? Yes, bumudan. Pero why naman ginsubong? Do, nagkuha na man, puwas na. Actually, bumudan fire out na, no? Oo. Morning. Sir, nakita niyo pagsunog, sir. Nakikot balo, hindi lang ko. Oo. Pero trabante ka sulod? Hindi. Ano ginada, sir? Boss, nakikot mo, pasol mo na. Kasi lang, seryoso ako. Nakikot balo. Okay. Sir, good morning. Naibalo mo pag-start ng sunog? Wala ko idea. Kaya pagbugta ko rin, naggrabe na ang Kasi lang ginatabalay, sir? Wala lang ko wala lang ko idea. Do mga workers mo lang di ka, laban ka lista. Mga pilatis lang sa sulod? Mga around euro, mga less than 10 euro. Mga mga mulo. Ito mali dugay na na-deserve na palay.
mga 1 year guro. Napagkom lang yung na patindog. 1 year, 2 years. Okay. Pero ang tagiya ni wala ginate. Wala. Pero may idea kung sino ginating tagiya. Wala man. Kaya bisita man na sila. Wala mo ko ang kita ang mega bisita din. Kung laban lang gobra. Oo. Wala man sa minapilasan or mina-injured. Wala man. Okay, pag start sa sunog, bedeng kaya na. Pag start sa sunog, ginabala ko ni mga magwa na. Mula na dahil nga kanya ginin mo. Gindala ko din mangot to. So sabihin ng inyo balay? Ako na yun. Kita nyo. Oo. So hindi nyo kinakilala kung sino din. Hindi. Sa mga tramante, sir, then, wala mo ko kabalo kay panik kami may tutiban din. Di wala naman ko idea kung di naman So at least subong ng fire out na? Oo. Okay. Na laban may na okay man sila takan. Okay man sila tanda. Pangalan mo ganito? Eric. Okay, sige. Bombodan, so mo nito ang kaingod bala. Pero itong palibombodan ni Balon kung sino gid malating tagiya sa sininga balay, no? Itong nga sunuan mismo sa mga nakakita dire, mga trabahante lang ginadibombodan ang sulod. Ang arito sulod ang sininga sa bombodan, no? Sa nasilining rito kundi ni kina-refill ang liquefied petroleum gas o LPG. Bombodan. So may kay hindi man tama ka dako ang damage sa gintuga niya. So far bombodan hindi pa man matumod dinaton kasi pilagid man nag-estimate gid mga damage. Kaya sa pagtanaw diri nato bombodan actually dokumentado ginigiling balay. Pero may mga portion ning kung sabihin gid wala nag-start ang sunog. So tanaw nato guro do medyo madako-dako giniguro bombodan ng damage, no. Kaya hindi gid man tinato matumod kay because nagwa pala si simentadong dingding. So hindi mo matumod bombodan kung ano kinikadako ang damage. Pero kung nasa sulod siguro basi kung may mga bagay or may mga butang dami bombodan nga ba siguro valuable kag may mga value man bombodan ba siguro no kung isaon ni nato ti basi madako gini ang damage sang sininga sunog bombodan pero gina-check rin nato no yung din nato bombodan kay as of now sa ang ining balay may mga dire no duway na di mga tao susulod so katapon na lang isang Bureau of Fire Protection bombodan ang nabilin dire para mag-investigar sang kung ano ginagitunaan sang sunog, no? Kay tungod nga kung hindi bumutan ng ngagaw, ba siguro maglala pagid ang sitwasyon, no? Kagang sunog, basi magdako pagid bombodan. So bombodan, no? Ginahibalota na kung sino ginading tagiya, kaya as of now, ang tubang balay dire, pwede pagid bombodan mag-provide sang nagkakaigo nga pangalan. Kaya no? So naman sila puputan, dito why man sila puputan nakabalukid kung ano gid na di ang nagakatabos sulod sang sininga balay adri sa Purok Manyagos sa Barangay Alihis Bombodan. Ate sige, i-follow up na karon sa Bureau of Fire Protection. Yes, Bombodan, no, ibalota niya, no, kaya so now ang importante wala sang may nagkala injured. Correct. Sakto gid Bombodan, no, ay suno mismo sa kaingo dire, dito may di magbubuo na sa pulo ang mga trabahante dire kag puro man sila na balay naman sa katalagman Bombodan, no. Sige, salamat gid. Yes, Bombodan. Okay, salamat gid Bombo France. Yes, Bombodan, no, para amo na mga balita nga tipo sa patrol kag live dire sa Barangay Alihis ni Bombo France Andrew Burgos. Para sa Pamensang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo France Andrew Burgos, siya rin ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby. Pangulong Rodrigo Duterte inatasan ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno na ibigay ang lahat ng suporta para sa 3 araw na vaccination drive. Samantala, supply naman ng booster shots para sa A1 to A3 priority sectors hindi dapat ikabahala. Open to all vaccination iminungkahi naman ng Department of Health. Ang Philippine National Police o PNP nilinaw na walang kautusan para sila ay magsagawa ng mandatory test sa mga kakandidato sa 2022 national at local elections. Ang pamilya naman ng mga nasawi sa Maguindanao Massacre umaasang maaresto na ang mga di pa nadakip na suspect sa malagim na insidente. At sa ating international news, ang bakunang Pfizer 100% effective kontra COVID-19 sa mga nag-edad 12 hanggang 15 anyos.
At para naman sa ating sports balita, Lakers star LeBron James sabay suspendido ng isang laro matapos ang pagkakasuntok sa sentro ng Pistons na si Isaiah Stewart. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, naabot sa 682,360 doses pa ng Moderna COVID-19 vaccines na binili ng pamahalaan ang dumating ngayong umaga sa Pilipinas. Ang mga Moderna doses na ito ay dumating sa bansa 2 araw matapos na inanunsyo naman ng pamahalaan na maaari nang maturukan ng booster doses sa mga senior citizens na nabakunahan 6 na buwan ang nakararaan. Bago ang senior citizens, inaprubahan na rin ng gobyerno ang pagbibigay naman ng booster shots sa nasa 1.7 million na mga health workers ngayong buwan. Sa ngayon, humigit kumulang 32 million na mga Pilipino na ang fully vaccinated kontra COVID-19. Ayon po yan kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Alexei Nograles. Ang bilang na ito ay malayo pa sa target na mabakunahan naman ang nasa 80% ng 109 million population ng bansa pagsapit ng May 9, 2022. Sa dagdag pang balita, si Pangulong Duterte inatasan ng lahat ng ahensya ng gobyerno na ibigay ang lahat ng suporta para yan sa 3 araw na vaccination drive. May report si Bombo Raymond Tinazap. Bombo Jane, Bombo Day, pinagkikilos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para ibigay ang lahat ng posibleng suporta sa Bayanihan Bakunahan Program. Binigyan din ni Acting Presidential Spokesman Cabinet Secretary Carlo Nograles na layunin ng programa na maitaas pa ang bilang ng mga Pilipinong mababakunahan. Ayon kay Nograles, kita naman ang ebidensya na ang mataas na antas ng bakunahan ay malaki ang naiambag sa pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa kada araw. Kasabay ito ang hinikayat ni Nograles ang mga hindi pa nabakunahan na makisali sa Bayanihan Bakunahan Project sa November 29, 30 at December 1. Ito niya ang pinakamabisang paraan para mabigyan ang kanilang sarili at kanilang pamilya ng kinakailangang proteksyon at kapayapaan ng isip o yung peace of mind. Sa ngayon, inayag ni Nograles na nasa 32.9 million na mga Pilipino ang fully vaccinated na at inaasang matagdagan ito ng 15 million sa gaganaping 3 araw na vaccination drive. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo Raymond, yung 15 million na binabanggit mo na target na mabakunahan, abay napaka-ambitious ito, ika nga sa ilang mga eksperto. Pero kamusta yung paghahanda ng pamahalaan patungkol dito as regards naman sa bilang ng mga health workers na magtuturo ng naturang mga bakuna sa loob ng 3 araw na ito, Bombo Raymond? Well, nagbigay naman na ng assurance itong si Interior Secretary Eduardo Anyo, Bombo Dave, na talagang by all means kasama yung mga local government units, particular yung mga nasa barangay level, ay sila yung kikilos. Mantakin mo yung mga miyembro ng Sangguniang Kabataan, sila yung gagamitin na encoders ng mga data ng mga babakunahan, Bombo Dave. So yan yung talagang abangan natin. Kaya nga all resources of the government ay gagamitin sa 3 araw na ito at inaasahan din natin na maglalabas ng either proclamation or executive order ng Pangulong Duterte para sa ideklara na special working days yung 3 araw na yan. May pasok pa rin sa public at private, pero sila ay hihikayatin yung mga employers na hayaang magpapakuna yung kanilang mga employees. Pero doon naman sa 30 ay siyempre regular holiday yan dahil Bonifacio Day. Pero yun ang maganda dahil holiday din yan. So, harinawa, samantalahin yung mga hindi pa nakapagpa-register online dahil pwede ang walk-in. Punta lamang sa kanilang mga established, sa kanilang mga LGUs, alam na nila yan, yung mga established vaccination centers, Bombo Dave. Oo, kasi sayang naman, Bombo Raymond. By the way, si Bombo Jane may karagdagang katanungan na para sa iyo, Bombo Raymond. Go ahead, Bombo Jane. Oo, Bombo Raymond, alam naman natin na kulang talaga yung mga vaccinators, especially na nasa 15 million ang target ng gobyerno na maturukan itong 3 araw na vaccination drive. So may inaalok ba ang gobyerno
gobyerno na incentives para sa magsilbing vaccinators, Bombo Raymond? Meron yung local government units na concerned. Sila yung nakatoka na magbigay ng mga insentibo sa mga magbo-volunteers na mga vaccinators. Lalo na yung mga nursing graduates, yung mga medicine, mga medical doctors na graduate na pero naka-OJT pa o hindi pa nakapagkuha ng licensure examination. Hinikayat yung mga nasa tiyatawag na medicine and science-related courses, hinikayat na mag-volunteer, Bombo Jane. So, yan yung ginagawa. So, 5 million a day yung target nila na mabakunahan, Bombo Jane. Pero hindi naman nagtakda ng kota ang gobyerno sa mga LGU sa Bombo Raymond na dapat sa araw na ito, ganito, ganyan, karami ang dapat maturukan ng mga residente. Well, yun nga, yung incentive na bibigay sa mga LGUs. Kumbaga, pagalingan, pabunggahan ng diskarte ng pag-persuasion, pag-persuade sa ating mga kababayan na magpabakuna. So may mga kanya-kanyang gimmick yan. Asahan natin yung mga gimmick ng mga concerned LGUs, Bombo Jane. Yun, at may ibibigay na mga reward ang DILG, Bombo Jane. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, Bombo Dave, Bombo Jane, back to you. Matapos na mga maitala ang 900 na mga bagong kaso ng COVID-19 kahapon, yung COVID-19 cases abay inaasahan daw na bababa pa sa 500 sa buwan ng Disyembre. Alamin natin ang buong detalye kay Bombo Gerald Ulepa. Bombo Dave, Bombo Jane, umaasa nga ang Octa Research Group na bubulusok pa sa 500 ang maitatalang daily cases ng coronavirus disease 2019 pagdating ng buwan ng Disyembre o sa susunod na linggo na yan. Ayon kay Octa fellow Dr. Guido David, nagpa-plateau o nagpa-flatten na itong kaso ng COVID-19 dito sa bansa. Kapag nangyari ito, posible raw bumaba pa sa 200 ang arawang kaso ng COVID-19 case dito pa rin sa National Capital Region bago naman matapos ang 2021. Kung maalala kahapon, nang maitala itong 984 lamang na kaso ng COVID-19 sa bansa, na pangalawa sa pinakamababang na italang kaso kasunod pa rin ng 849 infections noong Nobyembre 16. Sakaling bababa sa 500 ang kaso kada araw sa buwan ng Disyembre ay maganda na raw itong pangitain dahil itong bilang ng kaso ay kung sa qualification na sa low risk na at ang bansa ay ligtas na dito pa rin sa nakamamatay na virus na COVID-19. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Gerald, kahapon parang may binanggit din ang Department of Health na kanilang estimates kung sakali man na luluwag pa at yung mobility restrictions sa ating mga kababayan sa mga susunod na araw, posibleng tumaas pa daw yung bilang naman ng mga active cases natin by December, Bombo Gerald. Nakasama ba yan sa mga pagtataya naman na ginagawa sa kasalukuyan ng Octa Research Group, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dave, may posibilidad pero since tuloy-tuloy naman itong pagbabakuna ng COVID-19 dito sa bansa ay i-consider rin niya na dito pa rin sa pagtaas o pagbaba ng kaso ng COVID-19 dahil posible ngang tumaas, Bombo Dave, dahil may balak silang ilagay na sa alert level 1 sa mga susunod na araw or sa susunod na buwan itong ating alert level dito sa National Capital Region. At kung titignan talaga, Bombo Dave, yung pag-iikot natin kahapon sa Manila saka sa Quezon City, talagang parang noong pre-pandemic na yung kalagayan, Bombo Dave. Pero napansin naman natin na yung ating mga kababayan ay sumusunod dito sa mga minimum health standards kagaya ng pagsusuot ng face mask. Yung iba nakasuot pa rin ng face shield, Bombo Dave, na yan ay talagang dapat sundin para maiwasan ito pa ring pagkalat ng COVID-19 dito sa National Capital Region, Bombo Dave. Nabanggit mo na lamang din, Bombo Gerald, yung patungkol naman dyan sa pagsusuot ng face shield na mayroon din bang pagtataya yung Octa Research Group hinggil sa pagsusuot ng face shield at sa posibleng epekto pa rin nito sa pagbaba palalo ng bilang ng mga naitatalang COVID-19 cases sa mga susunod na mga buwan, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dave, kasi hindi pare-pareho yung kanilang obserbasyon or yung kanilang mga idea tungkol sa pagsusot ng face shield. Sinasabi, kahit hindi na magsuot ng face shield,
dito pa rin sa public places kahit sa mga malls. Pero yung sa mga hospital naman kasi nire-require pa rin o mas mainam pa rin daw yung pagsusuot ng face shield para pa rin dagdag protection. So ibig sabihin ay mayroon pa rin namang bagay, malaking bagay pa rin yung pagsusuot ng face shield. Pero nasa individual na siguro yan, Bombo, Dave, kung magsusuot pa rin siya ng face shield pag punta sa mga matataong lugar, lalong-lalo na ngayong papalapit na itong holiday season at tiyak na bubuhos yung mga shoppers. Kung maalala, Bombo Dave, noong mga karang taon, October pa lang yan, bumubuhos na yung mga talagang namamasyal at pumupunta doon sa Divisoria para bumili ng kanilang mga ibebenta naman sa mga probinsya pagdating ng holiday season. So, yung nasa mga kababayan na natin yan, Bombo Dave, kung magsusuot pa rin sila para sa karagdagang protection ng face shield. So far, nakikita natin meron pa rin, Bombo Dave, yung mga susuot naman ng face shield dito sa National Capital Region, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald Ulepan. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, mariing kinundinan ng Makabayan Black ang insidente sa Ayungin Shoal noong nakaraang linggo kung saan hinarang at ginamitan ng water cannons ang Chinese Coast Guard vessels ang dalawang resupply boats ng Pilipinas. Sa ilalim ng inihain nilang House Resolution No. 2370, sinabi ng Makabayan Black ang insidente sa Ayungin Shoal ay nagpapakita lamang ng tumitinding aggression at arrogance ng China sa pag-claim sa mga karagatan at teritoryong sakop ng Pilipinas. Kaya naman hinihimok nila ang House Committee on Foreign Affairs na imbestigahan in aid of legislation ang naturang pangyayari. Humantong anila sa sitwasyon na ito dahil sa mahinang posisyon ng pamalaan at hindi pag-iit nito ng valid at rightful claims sa teritoryo ng bansa. Pinuna rin ng grupo ang anilay Kneel of War policy ng Duterte administration sa China na para sa kanila ay paraan para pagtakpan ang pagiging alipin sa banyagang bansa. Sa kabilang dako, kinalampag nila ang Kongreso na kumilos para matiyak na intact ang territorial integrity ng Pilipinas at pagpapanatili na nasusunod ang mga local at international laws para na rin sa kapakanan ng mga Pilipino. Samantala, paghimay naman sa pondo ng PCOO bahagyang naantala dahil sa printing official na naaktuang umiinom ng alak habang dumadalo sa virtual session. Ilang opisyal pagpapaliwanagin. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Supply ng booster shots para sa A1, A3 priority sectors hindi dapat ikabahala at ang open to all vaccination iminungkahi sa Department of Health. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Sa kabila ng sunod-sunod na pagating ng maraming supply ng mga bakuna sa bansa bilang bahagi ng pagkapaigting sa bakunahan laban sa COVID-19 ay hindi pa din pinahihintulutan ng Department of Health o DOH ang ilang mga private sector na maturukan ng booster shot ang mga individual na hindi pa kabilang sa priority group ng pamahalaan. Dahilan para ikabahala ng marami ang posibleng pag-expire ng mga bakunang nakaimbak lamang sa mga storage room ng mga ito kung hindi agad na magagamit ang mga bakuna laban sa COVID-19 virus. Sa isang pahayag ay sinabi ni Presidential Advisor for Entrepreneur Jose Maria Joey Concepcion na walang dapat na ikabahala ang taong bayan dahil noong buwan lamang ng Oktubre nang makatanggap ang karamihan sa mga bakunado ng AstraZeneca kung kaya't maaaring maturukan ng mga ito ng booster shot pagkalipas ng 6 na buwan o sa darating na Marso hanggang Abril sa susunod na taon. Wala rin aniyang dapat na ipag-alala ang mga nabakunahan ng mga Sinovac na
June na bago matapos ang taong ito dahil aniya sisimulan na nilang gawin ang mga bakunahan ng booster shot sa mga ito at plano aniya nilang gamitin ang AstraZeneca o Moderna bilang COVID-19 booster shot. Sinabi ni Concepcion na kanya nang iminungkahi kay DOH Secretary Francisco Duque III at Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na gawing open to all ang inilunsad na programa para sa bakunahan ng booster shots sa A1, A2 at A3 priority sectors kung saan ay maaaring sabay-sabay nang mabakunahan ang mga individual na kabilang sa mga ito. Maaari anyang maglagay lamang ng priority lane para sa mga A1 hanggang A3 priority sectors upang maging maayos ang isasagawang bakunahan para sa mga ito. Aniya, maaaring gawin ito ng pamahalaan dahil madami ang supply ng bakuna laban sa COVID-19 virus sa bansa. Samantala, ibinigay naman ng Department of Health o DOH sa mga LGU ang mga bakunang malapit ng expiration upang maiwasan na masayang ang mga ito. Magugunita na una nang sinimulan ng pamahalaan ng bakunahan ng COVID-19 booster shots para sa mga frontline healthcare workers, senior citizen at mga individual na immunocompromised bilang karagdagang proteksyon laban sa COVID-19 virus. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Si AFP Chief Lieutenant General Andres Centino pinangunahan naman ang pagtatapos ng AGEX Dagit PA 2021 at kaugnay niyan maki-update din tayo sa resupply mission ng mga barko ng Pilipinas doon sa Ayungin Shoal. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Annalise Soberano. Sa mga oras na ito, Bombo Dave, masasabing naging matagumpay ang isinagawang resupply mission sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea ngayong araw. Bandang alas 11 kanina nang dumating sa BRP Sierra Madre at na-deliver ang mga supplies para sa mga sundalong naka-station sa lugar. Ayon sa source, walang naitalang untoward incident sa isinagawang resupply mission. Dagdag pa ng source, ginipit pa rin ng konti ng Chinese Coast Guard ang civilian vessel pero hindi na ito hinarang. Una nang sinabi ng mapapagkatiwalaang source ng Bombo Radio sa Armed Forces of the Philippines na natuloy nga ngayong araw ang resupply mission para sa mga sundalong naka-station sa BRP Sierra Madre sa may bahagi ng Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ayon pa dito, alas 10 kaninang umaga, lumagpas na ito sa Sabina Shoal ang barko na nagdadala ng mga pagkain. Sa monitoring naman ng militar, walang insidenteng panghaharas na nangyari sa barko na nasa resupply mission. Sinabi pa ng source, nagpalipad din ang Western Command ng Philippine Air Force asset para subaybayan ang barko. Bukod sa may mga lumilipad na Air Force aircraft, naka-alerto din ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard na naka-station sa Pag-asang Island. Magugunita na noong November 16, hinarang ng 3 Chinese Coast Guard ang 2 sibilang bangka na nagdadala ng mga pagkain para sa mga sundalo at hindi pa nakontento. Nag-water cannon ito para dahilan i-abort ang misyon at bumalik ang mga ito sa Palawan. Samantala, pinangunahan naman ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Andres Centino ang formal na pagtatapos ng AFP Joint Exercise na tinawag na Dagit Pa o AGEX Dagit Pa 2021 sa Campo Aguinaldo. Ang AGEX Dagit Pa ngayong taon ay nilahukan ng 1,492 active personnel at 92 reservists mula sa lahat ng AFP major services. Kabilang sa mga isinagawang pagsasanay ay ang cyber defense exercise, air detection at interception, live fire exercise at urban operation, maritime operations at amphibious operation. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pagimay naman sa pondo ng PCOO bahagyang naantala dahil sa printing official na naaktuhan na umiinom ng alak habang dumadalo sa virtual session. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Dennis Hamito. Bahagyang naantala ang pag-imay ng pondo para sa Presidential Communications Operations Office o PCOO sa bahagi ng Senado. Pero hindi ito tungkol, Bombo Dave, sa mga dokumento kaya naman ay unliquidated funds, kundi tungkol sa tauhan ng ahensya na naaktuhan na umiinom ng alak habang nagpapatuloy ang deliberasyon. Kinilala ito ng naging acting Senate President
na si Senator Sherwin Gatchalian habang nasa ibang lakad si Senate President Tito Soto at tinukoy nga na yung involved dun sa sinasabing umiinom ng alak ay yung General Manager ng Apo Printing na si Dominic Tahon. Ikinidismaya naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang naging asal ng opisyal, lalo't siya ang nagtatanong sa dumidepensa sa budget ng PCOO na si Senator Richard Gordon. At bunsod nga nito, nais na pagpaliwanagin ng mga mambabatas ang ilan pang opisyal ng PCOO upang maipaliwanag ang naturang hindi magandang pangyayari. Narito ang sunuran tinig ni na Senator Sherwin Gatchalian at Minority Leader Franklin Drilon. But may I remind everyone to conduct proper virtual etiquette. This is a public hearing and we can all see you. We can all see what you are doing. Mr. President, this is not only a committee hearing. This is a session of the Senate. And I have information that Mr. Tahon is drinking liquor. I was also informed by our Sergeant at Arms that he saw Mr. Tahon drinking alcohol. Mr. Tahon is the General Manager of the Apo Printing Office, a GOCC attached to the PCOO. Bagi ng mga pahayag ni na Senator Sherwin Gatchalian, ang presiding officer ng ginawang sesyon at si Senate Minority Leader Franklin Drilon, kaugnay naman ang kanyang mga pagtatanong. At dahil dito ay hihigpitan pa ng Senado yung kanilang mga panuntunan dito sa mga virtual activities, lalo't may ilan daw na hindi nakikinig minsan at mayroon pang iba na gumagawa ng extracurricular activities. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang pamilya ni Bombo Bart Maravilla hiling na mahuli na ang mga di pa naarestong sospek sa Maguindanao Massacre kasabay ng 12-year anniversary ng malagim na insidente. May impormasyon ang Bombo Radio Coronadal. Muling binisita ng mga kaanat ng mga biktima ng Maguindanao Massacre ang lugar kung saan nangyari ang malagim na krimen kasabay ng ika-12 anibersaryo ng malagim na insidente ngayong araw. Ito ang pahayag ni Janshin Maravilla, anak ni Bombo Ernesto Bart Maravilla, na isa sa mga biktima ng kalunos-lunos na massacre. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal, ayon kay Janshin, kasama ang kanyang ina at iba pang mga kaanak na pumunta ngayong araw sa massacre site upang magsagawa doon ng pag-alay ng misa, bulaklak, pagsindi ng kandila at pagpapakita ng pagmamahal sa kanilang mahal sa buhay na naging biktima ng massacre. Ngunit, limitado lamang ang mga pagpunta sa site, di gaya noong nakaraang taon na wala pang pandemya na COVID-19. Sa ngayon, umasa silang mga pamilya ng mga biktima ng massacre na makakamit na nila ang buong hustisya, lalo't partial pa lamang umano ang kanilang nakuha sa paglilitis laban sa suspect noong Disyembre 19, 2019. Aminado rin itong hanggang ngayon, kahit na sentensyahan na at nakulong ang karamihan sa mga suspect na sangkot sa massacre, hindi pa rin may pagkakaila na nakakararamdam pa rin sila ng pangamba at takot para sa kanilang seguridad, lalo na't ibang mga sospek ay nanatiling at large habang iba naman ay napawalang sala. Sa kabila nito, nanindigan itong patuloy na lalaban upang makamit ang hustisya na kanilang inaasam. Nagpasalamat rin ito sa patuloy na sumusuporta sa kanilang pakikipaglaban. Kung matatandaan, 58 ang naitalang patay sa naturang massacre, kabilang ng asawa at anak ni dating buluan at ngayon Congressman Ismael Toto Moradato, kung saan 32 dito ang mga mamahayag. Nang December limited lang man abi ang magkato Bombo Bing sila mami lang sa kanan lang asawa. Sa Jensen nagpuntahan sila sa siklo na sila now. May candlelighting sila tapos sa hapon may program sila sa buluan. Yan ang ulat narito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas at Assistant number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:25 na ng tanghali. At ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Bombo International News. Inihayag ng Pfizer at BioNTech na ang kanilang bakuna sa COVID-19 ay nananatiling 100% epektibo sa mga batang nag-edad 12 hanggang 15 anyos.
4 na buwan pagkatapos ng pangalawang doses. Sinabi ng kumpanya na ang bagong data na kinasasangkutan ng 2,228 mga kalahok sa testing ay makakatulong sa pagsuporta sa kanilang mga aplikasyon para sa ganap na pag-aproba sa Amerika at sa buong mundo. Walang malubhang alalahanin sa kaligtasan ang naobserbahan sa mga individual na may hindi bababa sa 6 na buwan na pag-follow up pagkatapos ng kanilang pangalawang doses. Ayon kay Pfizer CEO Albert Bourla na habang ang pandaigdigang komunidad ng kalusugan ay nagsisikap na patasin ang bilang ng mga nabakunahang tao sa buong mundo, ang mga karagdagang data na ito ay nagbibigay ng karagdagang pagtitiwala sa profile ng kaligtasan at pagiging epektibo ng kanilang bakuna sa mga kabataan. Ang bakuna ay binigyan ng US ng Emergency Use Authorization para sa mga kabataan noong buwan ng Mayo at plano ng kumpanya na humingi ng ganap na pag-aproba sa lalong madaling panahon. Ang bakuna ay kasalukuyang ganap na naaprubahan lamang sa mga taong may edad na 16 anyos at sa mas matanda. Bombo Sports News. Suspendido ng isang laro ang Lakers superstar na si LeBron James matapos ang pagkakasuntok kahapon sa sentro ng Detroit Pistons na si Isaiah Stewart. Kung maaalala kahapon ay ma-eject din itong si LeBron dahil sa naturang insidente. Ito pa lamang ang ikalawang beses na nasuspende itong si James sa kanyang halos 2 dekada na paglalaro sa NBA. Samantala, 2 larong suspendido naman ang ipinataw sa 20-year-old na si Stewart matapos nga ang pagwawala nito sa court kahapon. Kahapon sa ikatlong quarter, kita sa video ang pagwasiwas ni James ng kanyang kamay at tinamaan ang Detroit Pistons center na siyang dahilan ng kanyang pagkaka-eject. Nagtamo si Stewart ng malaking sugat sa kanyang kanang mata matapos na masuntok ni James habang pumuposisyon sa free throw ni Jeremiah Grant doon naman sa third quarter ng kanilang laro. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Si Pangulong Rodrigo Duterte inatasan ang lahat ng ahensya ng gobyerno na ibigay ang lahat ng suporta para sa 3 araw na vaccination drive. Supply naman ng booster shots para sa A1, A3 priority sectors hindi dapat ikabahala. Open to all vaccination iminungkahi sa Department of Health. Ang Philippine National Police nilinaw naman na walang kautusan para sila ay magsagawa ng mandatory drug test sa mga kakandidato sa 2022 national at local elections. Pamilya naman ng nasawi sa Maguindanao Massacre umaasang maaresto na ang mga di pa nadadakip na sospek sa malagim na insidente. At sa ating international news, bakunang Pfizer, 100% effective kontra COVID-19 sa mga nag-edad 12 hanggang 15 anyos.
At para naman sa ating sports balita, Lakers star LeBron James suspendido ng isang laro matapos ang pagkakasuntok sa sentro ng Detroit Pistons na si Isaiah Stewart. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Pabalik na may kabilang sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 33 minutos sa nakaligad sa tangna nga alas 12. Bago lang yun naman ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. This time mga kabiyanan, malawag kita sa ating ikaduhang winner, lucky winner sa ating 1 to Panalo Part 20 promo. Standby! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yan na ato ni kaluwang winner sa 1 to Panalo Part 20 promo. Taga Purok Litsunan, Barangay 36, Bacolod City. Ang sining proof of purchase Alfonso. Congratulations sa kay Maria Antoinette Trinsolin. Maria Antoinette Trinsolin sa Purok Litsunan, Barangay 36, Bacolod City. Sa liwat, alauna 34 gilawag imong alan, dapat makuha mong imo premyo, hindi maglapaw sa 6 ka oras. Kung hindi mo mahingago kuha imo premyo, magagabot kami sang another winner kag ihatag namon ang premyo sa next sa magabutan sunod nga winner kung hindi mo makuha ang imong premyo sa sulod sa 6 ka oras. Sa ato na panumbalik banwa, istorya nato na ang pinapag ka mga issue kag tupiko. Balikan nato din sabayin sa mga sakada nga nagpalalagyo. Kay may interview si Bombo Franzando Burgos sa sining may interview sa mayor sa Nabas. Kay taga Nabas iring mga nasabit yang mga sakada. Inataran pagaligag lamang sa pinaka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi naging sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from
Health Services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every
9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! Pabalik na ba kabayanan sa ito na pagpangalagad diri sa panatuntunan na Bomboanay sa Udto. This time ko na ito report di Bombo Franz Andrew Burgos. Ano na ang update daw sa sini mga sakada nga nagpalalagyo? Ano ang matag sining assistance sabi sang municipal mayor sang Banwa sang Nabas. Kay may statement to pagwa daw sa pag-interview di Bombo Franz Andrew Burgos. Taga dito gini sila ang ining mga sakada nga nagpinalagyo. Nagligad pa ning simana pero until now daw wala pa sang tikang ang Department of Labor and Employment. Ambot ko na kantuan na to na on the spot checking na to. Ining nasabit yang lugar kung sa diin diri ni nagpalagyo o kung diri nagtrabaho mga sakada kag nagpinalagyo. Sige, balikan nato nabi ang report no upod sa kay Bombo Franz Andrew Burgos. Ginatutukan nato ni Banwa kay man makaluluoy man ini mga sakada nga tagpila naman lang ito ginabato nila nga sweldo kada adlaw. 130 pesos na lang no ang sweldo nga ang ginpromisa sa ila kuno to sa kada adlaw is 150. Tiway naman ang diya ang tag-iya ko na nagkontrata ang transaksyon nanay between the contractor kag sang tag-iya sang tubo, sang katubuhan. Wala man sa question na siguro. Ang question di between the contractor kag sini mga contract workers. Daw nga basi matuod gid man nga wala nagsanto ang una nila gin aprubahan kung una nila nga gin kasugtan sa aktual na banwa nga pagtrabaho nila nga sweldo sa kada adlaw nga 150. Dapat ang ilang mabaton, ang ilang nabaton ng 130, magluwas sila diri, masyado pa ka pigado sa pagkaon nga ginahatag sinisila. Nga daw magulang-gulang lang kuno sa kwan, sa ginapakaon sa ido. Sige, kuha naton ang report sa piyak linya. Daw kagina pa man hindi siya makontak.
daw may arata sa mga 20 minutos nga allowance mo. No, pag-contact, hindi mag-contact ang cellphone ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Basi, wala to signal siya nga lugar. Siya nga namtangan, nga daw hindi mag-contact. Sige, kung daw alang si Bumbo Franz, no, liton kita, balikan tala nagkaroon. Kung ano to na ang report ni Bumbo Liani Zil Minardo. Ini nga may kaintanan na mga kabyanan dahil sa may kaintanan ini mga kabyanan sa sining preparasyon, no, para sa palabuton ng eleksyon nga ginistoryahan ini sa ginpatigan nga joint peace and security meeting, no. Kung na to nabi ang report ni Bumbo Liani Zil Minardo sa piyak linya, no. Sigurado may signal ni siya siguro. No, kung naton ang report, ano ang preparasyon, ano na ang ginistoryahan, no, sa sining Joint Peace and Security meeting nga ginapatigayon sa piyak linya. Bumbo Liani Zil Minardo, please come in. Yes, Bombo Dan. So nagapatigayon ini ang Negros Occidental Provincial Police Office Bombodan, kasubong man ini, no, kaupod sinadri ang Philippine Army Bombodan, ang ara sa Philippine Coast Guard Station Negros Occidental, kaga Commission on Elections o kana COMELEC Negros Occidental sa kung sabihin, ginapatigayon ng Provincial Joint Peace and Security Coordinating Council o kana GPSCC meeting sa Kapanalig Hall, Camp Alfredo Montelibano sa nagligad nga adlaw Bombodan kung sa diin ang agenda sinisang meeting para strengthen ang coordination kag ang interoperability sa mga security forces agi sa coordinating council, especially sa preparasyon sa mag-aabot ni eleksyon sa May 2022 national and local elections sa Bombodan. So lakip na diri ang pagpasangyad sinisang monitoring sa possible election hotspot areas Bombodan. So ang mga officials sila ka ng uniform personnel sa personnel Bombodan sa government, no, doon sila kay Police Colonel Romy Palge Bombodan na wala pa gid nila ako na may ara sila ginaistoryahan na ang mga security measures sa Bombodan. Kay ini ang seguridad sa Bombodan hindi lamang sa mga dalalo, no, ilabi na gid sa mga kahanginan man kag sa mga katubigan o kana sa transportation na bala Bombodan, no, mga barko sini eroplano man o kana sa mga publiko nga salakyan na Bombodan. So kaupod sini sila tanan nga ginmitingan nila ang seguridad sini sa mag-aabot ang eleksyon na Bombodan kag ginatumod kung diin pa ang mga hotspot o kung mga possible hotspot area sa Bombodan. So ginapasanya gini nila o kung na apat gayon gid sila nga sa mag-abot nga eleksyon sini nga lauman gid nga peaceful bala Bombodan, no, so wala maayo sa mga ginamo o kung ano man nga mga insidente nga magakalatabo Bombodan. So Bombodan, pamatian naton si Police Colonel Romy Palge ang Provincial Director sang NOCPO. Tama po yun. Nagkakaroon po kami ng meeting with the co-chairs, si Brigadier General Pasaporte, Coast Guard ng commander dito sa Negros Occidental. At invited din po yung COMELEC ng Negros Occidental, duly represented by the COMELEC ng Bacolod. Opo. Ano pong mga pinag-usapan niyo po regarding sa paparating eleksyon po, Colonel? Tama po kayo, ma'am. Yung pinag-usapan doon ay preparation for the national and local elections 2022. So, may mga hotspot areas sa po ba na na-identify dito sa Negros po? Ibibigay po ng accordingly nung nagsabi yung COMELEC Bacolod na ibibigyan po tayo next meeting natin para makita natin yung mga possible hotspot area dito sa Negros. Ano po mga measures natin na, Colonel, na napag-usapan na po? Maganda po yung tanong nyo, about the measures. Kasi
we are mandated to secure or provide security by land, air, at saka water. So, kaya na-involve po yung mga nabanggit kanina na Philippine Army, kasama yung Coast Guard, at may mga measures tayo pero hindi pa pinapalabas kasi pinag-uusapan pa ito, especially na nasa new normal tayo. So may mga i-observe tayo na protocol, baga elections during new normal tayo by 2022. Kaya yung mga election place natin, election centers natin or polling place, baka nagdagan yan considering na may mga i-observe tayo ng social distancing and other protocols na sa health crisis pa. Hopefully, mag-ease yung mga protocols natin pagka bababa yung mga cases natin regarding COVID. Aha. Yes, sa Bombodan, na ang pahayag ni Police Colonel Romy Palgi, ang Provincial Director sa NOCPO Bombodan, nung nag-meeting ini sila para sa seguridad din sa mag-aabot nga local and national election sa May 2022 Bombodan. Labanan gini nga nagkakatabo nga may ara sa mga mainit ya nga mga insidente, no, may mga mainit ya nga mga pagtinayadahay sa tiyempo sa eleksyon sa mga remote area na sa probinsya sa Negros Occidental. Pero sa Subong daw pananaw ko, nagapinahimuyong naman lang anay Subong. Yes. Kurakit Bombodan, so daw na pagkita may nabatian nga akon kagamo, akon nakagarot, akon may mga insidente nga nagkalatabo diri sa Bacolod City kag sa Negros Occidental Bombodan. So kakabay pa Bombodan nga matawhay lang ini ang pagsaulog o kanang pagapatigayon sa kampanyahanay, ilabi kampanyahanay Bombodan kag sang election man sa mag-abot nga Mayo 2022. Sige, salamat gid Bombo Liani. Sa Bombodan para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto, ini si Bombo Liani Zil Milardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Salamat gid Bombo Liani Zil Minardo. On minuto ang nabilin kag magadangan kita sa tagna nga launa. Diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto, ang aton yang mga kapulisan ginapasiguro ginila nga kang aton nga Armed Forces of the Philippines na nga mangin malinong kag matawhay ang aton nga piniliay nga palaabuton kay isang una natabo diri sa probinsya sa Negros Occidental nga may pila ka mga area nga may arasang mga pressure nga ginahimo ang pila ka mga nagapadalagan para nga mapasiguro ang iyang kadalagan. Isang una nga tsimpo nga daan ang halos kalabanan nga mga katawan diri sa probinsya ang nagatrabaho sa mga asyenda. Kag ang kon ang isa ka asyendero ang magapadalagan ang himuon niya amo ang iintimidaron kag presyuron ang yasining nga mga obrero para butuhon siya. Nakalabot gani sa punto banwa nga may ara nga mga tinion nga amo na nagagawa ang sugilanon bala nga ang rubaton nga vote or gabot. No? Ang mga pumuluyo nga nagatungtong ilang puluyan sa duta nga ginapanagyan sa isa ka politiko, ginambalan sila yang kung hindi nila pagbutuhon ang nagatagiyan na sanduta, gabuton ilang puluyan, amo na nagtuhaw sa una ang tinaga nga vote or gabot. Pero daw subong way naman way na doon naglinong na. Kagakabay pa nga mangintayo yun ang paglinong sa probinsya sa Negros Occidental sa sining pagpatigayon na to hasta nga makatapos kita sa 2022 local and national elections. Sa piyakalinya ko ako ng report di Bombo Franz Andrew Burgos, ano na to ang update sa sini mga sakada kag mapahayag sang mayor sang Nabas kay ilan ni Pumuluyo ang involved sa sini mga sakada nga nagpalalagyo. Sa piyakalinya Bombo Franz Andrew Burgos, please come in.
Pumbudan, no, matapos ang pila ni ka adlaw man nga pagsubaybay dili pumbudan sa kung ano na ning resulta sa nga pagkikinuhanon pumbudan sa mga sa mga sakada kag mismo sa bahay sa Department of Labor and Employment. So pumbudan di na mention namin kahapon sa Cabo wala no pagin sa pagpakigangot man naton nga ang ilan ning alkalde may pagkabalaka man bala sa ila pumbudan. And because nga ang alkalde to gali nakabate man sang o nakabakon man sang reklamo o kon impormasyon pumbudan nga iya nga mga tinawo nga halindra sa Napas padulong diri sa syudad sang La Carlota sa probinsya sa Negros Occidental nga ginamaltrat para gali pumbudan sa nasiling isa ka asyenda no nga giningadla ni pumbudan nga asyenda Candelaria. So ang ilan ning alkalde nag pangitaman pumbudan sang tikang no kag gusto man makigangot sa dole pero nagpanawagan man gani pumbudan ang alkalde sang Nabas no kaya syempre may pagkabalaka man siya sa iyaning mga tinawo pumbudan nga hindi man bala mahimo nga talikdan o kung pabayaan lang kay because nga amo na nga na-experiensyahan sang masining nga mga sakada. I mention naman sa ato ng alkalde nga nagapadala siya gani pumbudan sa mga kwarta bala no para may bakal sang pagkaon ang ining nga mga sakada samtang amo ni ang ilabing kaka-experiensyahan dira kag bangod man sa pagabudlay man dira pumbudan no kay tungod nga ang sweldo hindi kit bala makabuhi bala pumbudan sa isa ni ka pamilya sa isa ka adlaw imagine mo daan ang promisa 150 pag-abot diri sa Negros nangin 130 na lang pumbudan. So ang ining alkalde no nga gikilala ni kay Mayor James Solanoy pumbudan sa nga basaklan no nga nangin gid kuno dako man kuno nga bulik bala no nga nakigangot kita sa iya kay gapangita man sa pumbudan sang pagid tuga pagid nga bulig no para ipadangat man sa sining nga mga sakada nga gusto na dira pumbudan nga makahalin sa nasiling ning asyenda nga bunga sa Candelaria kay makapuli na dira sa Nabas sa Clan Pumbudan. Tiga panawagan man sa mismo kay para sa iya Pumbudano nagapaminsar gid sa Pumbudan kay lumabudlay gid kuno mo no kay because sa mo panibilang ni sitwasyon sa mga pandemic. So para sa iya ginatun-an niya gid Pumbudan para makatagi sa sagdugang grabe nga kung ano pala ma-rescue ni Pumbudan ang nasiling ni kada nga nagapayo gid sa bulik sa iya. So at least si Mayor Pumbudano, Mayor Solanoy, dako man ang pagpasalamat Pumbudan no kay bisan pa paano wala na hibaluan niya man ang muna ning sitwasyon sa iyang mga tinawo diri no sa probinsya sa Negros Occidental Pumbudan. Bumbo Andro, hindi man siguro nagakahulugan gid nga ma-rescue gid sa dayon. Ang dapat nga himuon sila dira hibaluon ang matutuod nga sugilanon sa sini mga nagpalagyo nga mga sakada para nga makuanta ang side sang magtimbang nga bahin. Ang nangin rason lang ini kung nga waay naton makuhaan side ang kontraktor kaya ang kontraktor na mismo ang hindi magatag sini nga side ambot kung anong rason kay kasimple man lang niya nga bagay nga kung ihambal niya man niya nga side daw ka dali man lang ni siguro istoryahan. Ang natabo to sa nagligat to sa Biyernes to nagligat nga semana nga ang bata sining kontraktor amoya ang nagasagad kapanawag diri kay gusto niya ipakuha ang post sa Facebook. May kainta na sa sining issue nga na involbahan sa sining sakada nga nagreklamo batok sa mag-asawa nga Wilma kag sinuto Giovanni Alpas. Until now ay man sila gani magatag sa ila sining pahayag di. Kay gina-reach out taman kay kapila taman kontakon way man makontak siguro tuod ning ginahambal sang sakada kay gina-presume naton kay gina-presume sang mga tagpalamati naton kay mga viewers naton nga insakto ni ginambal nila kay kun hindi ni insakto nagibuwal na ni ang recruiter nga mag-asawa kay nagpalayag man sila sini nga side. So ang himuon isang municipal mayor sang Nabas iya ginanay nga kay kumo nga municipal mayor siya ti coordinate man sa city mayor sa syudad sa La Carlota para nga may arasang mayo nga pag-inistoryahanay kag ma-compel ang ining mga kontraktor nga ini kag ang ining mga sakada makapatigayon sang dialogo kag mahibaluan kung ano gid ang matutuod kag kung willing pa sila nga magtrabaho da kag kung ano pang ilang mga obligasyon kay definitely ni mga sakada ni nga gusto ni magpalauli taga butangan ni sila sang datos mo datusan gid sila yang may mga obligasyon kung mga ang ending sila pa na may mga balayran mo.
Ti kung mag-amo naman lang sila, nga gindaog-daog naman lang sila dirati. Amo nang himuon sang municipal mayor, idiyan nga maahatag ni mga obligasyon kag mapapuli ning mga sakada, hindi bang ginikinalan nga rescuehon nga may rescue operation gid nga matabo, Bumbo Andro? Yes, Bumbudan, no? Kag na-mention ni Mayor Solano, Bumbudan, ang antisibo nga 15,000 pesos pala. Basi kung makuha pala, Bumbudan, magbayad. Antisibo itong na-mention na rin Bumbudan mo. Oo. Nga, nga tinaga, nga may 15,000 pa na pala. No, kaya, basi kung kwaon pala Bumbudan, kung nga, process sa pala Bumbudan nga makapauli o kung makalin dito ang ini nga mga, nga mga sakada Bumbudan, no? So, basi may 16,000 pa na ko, nga amo na ginamention natin Mayor. So, may 15,000 nga daw among igawad sa ila? Entresipo Bumbudan, no? Entresipo. Entresipo nga 15,000 pesos. So, di mo na Bumbudan ang napensar man ni Mayor Solanoy, no? Sa sining nga mga sakada, bala kung ano gid man niya, kung magpatigayon gid na sila Bumbudan sa nga kung transaksyon doon na bala Bumbudan ang mga kontraktor dra or ang ilan nga mga posting dra no sa nasiling ning asyenda. Bumbudan si Mayor sumong nagakabalaka man to no, ginapabid sara man Bumbudan ang mga posible pagiti nga napamaagi man nga kung mapahapos pa man lang ti himuon niya man Bumbudan no para mabuligan dira kag matagaan na kita nga kaklaruhan kag kakausayan ang nasiling nga problema sa tunga sang mga kontraktor kag mga sakada Bumbudan. Ang mga nagpanagyot nga mga sakada, grabe tong panago nila subong. Hindi na to magwa gani sila ginahukmungan kay hadlok sila basi siplatan kay ang ginpahog pa nga daan ni sila nga i-shoot to kill kuno ni sila. Amo gina Bumbudan no since ang pagplano pa lang yan nila daan, diba siguro Bumbudan kung sa paplano gin briefing na sila nga kung malagyo kamo ti shoot to kill gid kamo no. So di mo na pala Bumbudan ang ginakabalakan gid sang sining nga mga sakada. Kaya siyempre palangga man nila Bumbudan ang ilang mga pamilya kaya mo na galing nga nagrisgo gid sila no nga magpalayo biskan sa amo nga balor o kuno mo nga sweldo tigin risgo gid nila Bumbudan nga magobra sa kampo para may ihatag pan sila kag may dapat sila ang mga timatain no sa banwasang nabas dito sa Aklan Bumbudan. Yes, Bumbudan, may dugang na din kapayag ang alkalde sang nabas nga si Mayor James Solanoy. Good morning, Bumbo Andrew, no? Asang aton nga Bumbo Radio Bacolod. Ako gali si Mayor James Solanoy isang nabasaklan. May ara ko daw subong nga tao nga daw mga 20 kabilo gina nga sa akong banwa, sa isa ka barangay ko na nagkadto nga nagsakada. Dira sa siyudad sang Bacolod, pero subong sa nabalan ko man nga sa La Carlota gali. Ako sining nag-agiman sila ni sa duli ning mga recruiter. Ang nag-hire sila, nag-agiman sa duli, kag gali ning mga tauhan ko, nakakuha niya antisipo nga 15,000 kada isa. So, amo na subong problema nga nagatawag na niya ako nga mga constituents ako nga gakinanglan sila bulig. Kaya ang ila yung pagtatal sila hindi mayo. Ang problema ko hindi mapagkaon nila, hindi na maayo, kag maayo ko nang ilang pag-istoryanay, dili tagalin, tapos pag-abot nila daw naglain na, hindi sila guro gagawa ko na, araya kita na ang ilang aging pangsugid sa ako, nga ang pinakalaing sila, isang pagkaon nila, hindi na tama. Siguro masyado ka stricto, galing kaya mo gid malinaw ay kita may mo kaya nakakuha ka na sa antisipo nga 15,000. Pero tani laman ni tani nga trataron nga tao nga dapat pagkaon man nila sa maayos ang tama mga pagkaon kay kung hindi mo nila pagkaon sa kada pangadali na trabaho todo, malasakit hindi niya pwede ka trabaho ng masakit or kung nagutman ang tao hindi niya makatrabaho. Ay, tiya mo na ang problema dahil sa Bacolod, kung kita, masambal kita, damo insultin siya. Tira, kaya galing, amo nang ginahimo sa mga recruiter, sa mga tao nga, kung taga-diin, inagipit din nila, so nagkaisip na mag-himo sang malain. Amo na nilo, ala sa syudad sa Bacolod, balaan man na natin, balaan ko man yan, balaan na sa mga mataas opisyalis, data ni buligaman yun na subungga, kay kung
ang gusto balon sa subong balang nga emergency nga tani kung anong mahimo nga bulig na tani magaling kay ako diri mahimo makutiktan ko para kung ano imuon ko para mapuligan ko sila kay kasunsan auto kapadala pa gani ko ga kwarta ila kay kinahanglan na kay wis lagi na bakal pagkaon sa nagambal gani ko nga padalaan ko sila pamasahe. Ang problema hindi man sa kuno kagwa kay gina abantayan may guard yun nga gabantay sila siguro kung ano guns na da gabantay sila kay kabudlay ko nung magwas na siyempre kay basi ko nung magtaka sila kaya mo na nga ako nga ba sila na kung makagwa lang mo okay so kung ko ang pamasahe nyo so subong sa ngalan nga na nagdangot sa media nagpasalamat dito sa media sa inyo sa bunggo kaya ra ka mo subong na makapabot para mabatyagan man dahil sa mga mataas opisyalis kag matagal man nila sa nakaigo ang solusyon ng problema sa mga tao ko da. Ako din ma-request na ako kung imuon ko sa duli ay pabot ko nila problema kag ining mga nag-recruit siyempre may patawag man isang duli kung ano ang problema. Dapat hindi man ako makambal na may ang problema ay sa ilagid kasi may problema man ng mga tao ko sa pagtrabaho. So amo na akong subong nilalanta kay mabudlay man nga dinapin kita nga website good lang kita pero nga ako lang kasiguruhan lang tani sa ako mga pamulyo nga rata subong sa lugar sa mga kalusta. Ano niya ako siguruhan lang sa pamulyo ko nga maayong dapat pagtatal sila. Di kung amo na ganyambal ko sa akong di nga HR kay sila na kay Suyat na isang mga recruiter kaya duli pinapasikaso ko subong para kung mga next week kung may bihan mo mapupulo kung sila ang problema mo ng 15,000 basi kung magsukot sila bala galing kay Waitamay mo hindi man sila makatrabaho mayo kay why man sa ginapakaon ang pagtratar sila hindi mayo o sa ako no nga mga kasimanwa no at arata subong aw lat talang nyo kay maksyon tadi sa duli pagi sa duli kay pagi tani sa proseso kay kabudlay man nga pagdali-dali ang tasalagmada kung ano matabo mabudlay man so pag-iyon sa tama nga proseso sa duli tagini pag-iyon lat lang ka mo kay palakad din sa mo ay total hari nagdupok na sa media si mayugid pasalamat gyud sa inyo sa bumbo no akong gini nga patigayon subong sa duli. Okay, ti ara manggali na Bumbo France. Galing kay na misinterpretar lang ni Mayor Solanoy kay pinsan niya ang recruiter di sa Bacolod City, diri obra sa Bacolod City. Actually, ang ining nakapalagyo, tani ginispikaran mo siya nga nakapalagyo ari na di siya sa Bacolod City subong, pero dito ginisliya nagaobra sa La Carlota City. So ang the best way nga himuon ni Mayor Solanoy amo ang mag-coordinate sa City Mayor sa La Carlota City. Para nga ang mangayo sa sangtabang dito abi kay kamo nga mga mayor may mga ara man na kamo yang inabalang kun mag-ayo-anay blang ginatawag Bumbo Andro do ka sobra naging man siguro nga may isa to ka mayor sa lain nga banwa nag-ayo sa imo nag-isturanay kamo bilang mayor kag mayor hindi ka gin magbulig sa nagapangayo bulig nga upod mo man nga mayor Bumbo Andro. Dapat mo dandi gito no total do parehas man lang kamubi usal pa bala do parehas man lang kamubi ka usabe kag isa man kamubi ka pinsar so di pumutan dapat mangin na magbinuligay na nagid man no kay syempre kabalo na makita ko nung naman ang madako nga Bumbo Andro nga nagahilap ito bumbudan yes bumbudan galing kay na sense ko sa mga pahayag ni Mayor Solanoy dahil na balang daw hindi siya well versed sa subong sining sang kaangay sining nga sitwasyon sang kaangay sining nga problema daw nga daw siya mismo daw nabudlayan kung paano siya magiho ilabi na gid nga pandemic subong nga daw ka bisan ang movement daw kabudlay daw nakita ko man ang iyang kagustuhan nga magbulig nga daw emosyonal man gani siya nga amo na nagkakatabo sa mga katawhan sa mga tawo nga halinda sa iyang banwa pero daw hindi siya bala will-versed sa kung ano nga step by step nga imuon niya magluwas sa duli ano pagid ang posible nga paghimuon. That's why nga daw nagapanawagan gani siya sa city government of Bacolod daw pangayo sa bulig niya sa mga opisyal sa Bacolod nga buligan ang iyang mga tawo nga ari diri.
Yes, yes, yes. Oo. Correct. Pero ang matuod nga bululigan ato ya dito sa nakaluta kaya ang nakapalagyo na dito ya sa Asinda Candelaria nga ari diri ari na siya sa safe nga lugar diri ya sa syudad sa Bacolod way niya sang problema. So mas maayo pag siguro Bumbuandro o basi nga mataugan mo tuliyot ang mayor sa Nabas kag kuanan mo nga mabuligan abi mahambalan nga kung basi magka-coordinate siya sa mayor man sa Lakaluta City samtang wala pa ang Department of Labor and Employment kay base ang Department of Labor and Employment do pareho na sa hinay nga internet connection nga pagpindot mo subong maabri ang imo nga screen sa computer pagkabuwas pa. Why man naton nila pagkamalaot ang Department of Labor pero daw mo nang kasami nga nagakatabo kaysa nagligad pa ni gani nga semana daw subong Martes daw ay pagani tinimok-timok ko. Siling asang sanon ni naton gidalang issue Webes. Ano nga? Yes. Webes to Miyerkules. Mga nababadan din mga adlaw sa Webes. Webes to no, Webes. Webes. No? Ate sige lang tagaan ta lang sang allowance ng Department of Labor and Employment. Kay sunod sa kay Mayor Sulanoy nga ang ining pag-recruit sa mga tao niya, ang recruiter kuno ning contractor nga nag-recruit, nag-agi man kuno sa Department of Labor and Employment. That's why nga ato ni chikeron sa Department of Labor and Employment kung bala may aragin man record ining mag-asawa nga ginaligar sang sini mga sakada nga mo nag-recruit si ila, isa-isahon tani. Kay mabudlayan si Mayor mabudlayan siya sa pag-rescue. Hindi naman dapat rescuehon kay kung maistoryahan kung ano gid ang mga problema nga nag-transpire kag kung ano mga balayran sa mga sakada nga cash advance nila. Kung may mga balayran para nga makapuli na gilang ni sila. Okay, isang magpabilin sila dira pagkatapos sa sini nga gumuntang, sini nga problema, hindi na siguro mangin normal ang ilang pagsinalayo nga may ara na sang balana nga nagapatunga sa kontraktor kag sa mga contract workers. Bumbuandro? Yes, sa mugit Bumbudan, no? But tinagala o makita no pagka ibasik pa lang to sa mayor sa Aklan Bumbudan nga sa palawagan naman may makabati pagit bala no nga mga individual man nga handa man nga magkulig no. So Bumbudan batayan ta kini no kada ko ano pinang posible mga nakapalagyo gani diriyo hasta subong way pamanggani nila makuha ang ari na tigana tadi nga mga panapton nila kay pila man lang to ka panid sang bayo ang t-shirt sang ginsuksok nila to kag largo may ari di inugatago sa ila para nga way naging isang problema. Basta mo lang ng advice nato na Bumbuandro no nga istoryan ini siya no kay kun para may baluan kun ano din gid ang may sala sina diri no. Yes. So kun ang hambal ni Mayor Sulanoy nga ipagi sa libor tama man na siya kay amo na siyang legal nga proseso, legal procedure sa pag-retrieve sa sini nga mga farm workers, sugarcane workers, ini mga sakada do ipagi sa Department of Labor. I just don't know kung nakatag na sang necessary action ang regional office sang Department of Labor and Employment. No? Kung wala pa, tagaan ta sang tsansa, kung medyo atrasado, tagaan ta sang insindihon ta, kay bisan pa gani ang internet connection, subong nagapalyar man, nagahinay man ang paghatag niya sang maayo nga signal para sa mga users, Bumbuandro. Do mo na lang ang pagkabig-tabi? Yes, no? Kaya ano tali Bumbudan matinguan ta sa kasarangan ta no? Para madugangan ta gini ko ano kito ni ang mga posible ba lang ang mga butang nga ma-provide naton kay makatag-pulit man no? Sila inibigyan na mga sakada nga nagakinanglan kay sa pulit Bumbudan. Kay ang aton nga probinsya, ang aton nga mga planters abi, ina mga kooperatiba, kung nag-mechanize na kita kung tani, kundi way na problema sa workers. Galing kay kung mag-mechanize na kita, kaluluy man sa mga workers nga magtrabaho galing. Bumbuandro? Bukit Bumbudan, no? So, tayo Bumbudan na, no? Dapat matutukan gid kay support itong isipon naton
doon nagahilapit naman ito lang po budan nga matagagit siyang kasagya kay mismong alkalde doon nag-provide na. Kaganda naman po budan nga mag-public kung may mag-suporta lang no sa iyan nga posible nga pagtuloy lang no sa nagkakinangan nga mga sakada po budan. Okay, sige, lastly Bumbo Andro, amo na lang ni. Total nasudlan ta na gid man lang ini. Amo na ginasiling balangan na basa ka na gid lang, maligo na lang ta. No? Total na amat-amatan ta na gid man lang ni bulig. Buligan ta na lang pati ang mayor sang Nabas, no? Buligan naton siya nga hindi nga buligan nga kita ya mag kanto dito sila magsugilanon kundi buligan siya nga matagaan sang ideya kung sino ang dapat nga mga pagakontakon kag kung paano makontak. Pwede mo na siguro nga matawagan liwat ang mayor sa Nabas kag i-explicar sa iya nga not necessarily nga ang opisyal sa nga Bacolod City ang magabulig kay why na diya nagatrabaho. Ari na di subong nag-take refuge sa siyudad sa Bacolod pero may aranes lagi tiniran. So ang sulod baron ang nabilin dito kay one is for all is for one ini sila mo. Hindi sila magpalauli kung hindi makapauli ang tanan. Gusto nila yan, dululungan sila nag-abot dire, dululungan man sila magpalauli. So kung pwede nga abisuhan mo lang to si Mayor Solanoy nga ang pinaka-the best anay nga opsyon subong para mapadali ang proseso kung ay pamangkin ang libor kag basi pwede madala man lang sa dialogo nga maistorya niya ang Mayor sa La Carlota si Mayor sa La Carlota subong Rex lang doon. Okay. Mayor Rex lang doon bombutan. So yes, no? Basi makontak mo to ang City Mayor sang La Carlota City. Daw kag maistorya sa amo nga senaryo basi ang City Mayor sang La Carlota City basi until now ay kay balo nga may amo nga problema nga nagaluntad siya nga syudad Bumbo Andro. So mas maayo pag makontak naton ang City Mayor sang La Carlota City kag iplastar nga amo ni ang naga-SOS subong ang mayor sang Nabas nga basi pwede hatag ditong iya nga contact number para makakontak na mismo mag-istoryanay ang mayor kag mayor sang Nabas kag mayor sa La Carlota City Bumbo Andro. Yes, sa bukit mabutan no. Kaya para nagahingagaw man may kinalakas sa nga tempo ang alkalde sa Nabas. No, para matagaan gini Bumbutan sang bulik no kag makapuli. Kay kita diri sa media, kita diri sa Bumbo Radio, alagyan man lang kita mo. No, ang aton nga ang aton nga papel subong taytay bridge between two officials, Mayor of Nabas and the Mayor of La Carlota City. Correct. So, kaya mo na Bumbutan no? So, ano talaga niya? Nauman talaga yung Bumbutan ko ano ba ginang posible nga madugang mabulis na sang nasiling nga alkalde kag diri sa La Carlota man no? No kung matitingan tani Bumbutan nga makuhaan sang bayan si ni Rex Salandoon Bumbutan. Sige, salamat gid. Yes, Bumbutan, para sa pangalan sa Bumbuan ni Sotolis Bumbo France sa Borgo, para sa sa radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basa Radyo, Bumbo. Dapat yung mga kabiyan ng report ni Bumbo France Andrew Burgos. Lubos-luboson ito na gilang ni, kaya nasuguran ito na ni Banwa, lubos-luboson ito na gilang ni, no? Ang nabatian ninyo ang tingog sang Mayor sang Nabas, nga si Mayor James Solanoy. Nagakangawa man ang alkalde sang Nabas sa sitwasyon sa mga katawhan o sini mga tawo nga nagalin siya nga Banwa. Daw kag may ideya man ni siya nga gin-recruit ini kag kuno daw nakaagi man sa Department of Labor and Employment ang recruitment sang siniya nga mga sakada. Daw galing kay ang nagakadapat sining imo ni Mayor Solanoy. Daw pinaka pwede gid immediate nga mga tika nga pwede mahimo abo ang pag-istoranay nila sa City Mayor sa La Carlota City para nga makasit sa dialogue sa upod sa contractor kag mga nabilin dito nga mga sakada sa nasamit diya nga asyenda kag para nga makaangkon sang win-win solusyon ano ang mayong himuon magapabilin ang sakada kag ihatag sa mga sakada ang ila ginademand nga kung ano itong ginistoryahan nga sweldo, amo itong dapat ihatag. Kag ang mga pagkaon nga ihatag sa ila, insaktuhan lang, hindi man guway man sila guro, demand nga rasyonan sila sa pagkaon nga bastante gid kayo. Ang importante nga, hindi lang adlaw-adlaw uga, adlaw-adlaw sardinas. No?
Away man guro ni sila nagadiman nga padalaan sila sang lechon. Adobo nga baboy, adobo nga manok. Kaya kung ano pa da. Basta ilang pagkaon nga doon na makasiling ka man bala nga may kwan pamanggi kami may dignidad pagin man kami bilang tao. Kay ang ini nga mga sakadang ini pertinigid ganin ni sila kapigado, grabe ng pagpangabudlay nila tapos daw kabigon pa naton isla nga mga sapat. Nga masiling kita nga okay lang bisan pakaunon ka na sang lagdos nga kanon okay lang kung batok nga pagkaon ni nga kanon ipakaon ta sila okay lang nga pakanon ta nila sang uga nga sinugba nga tabaga kag sapsap kadadlaw kay total sakada man lang ni sila no hindi tayo masiling nga sakada man lang ni sila tao ni sila kag hindi ta ni sila masiling nga sakada man lang ni sila kay nga kung wala ni mga sakadang ini may do you think may kalamay kamong itimpla da sa inyong kape kadaga magpangapi ka mo do you think may anak ka mo nga gamiton nga kalamay sa paghimo ninyo sa mga kalanon nga nag-require sa mga patamis? Do you think kung wala ni mga sakada nga ini nga nagaputoy-putoy nga magkarga sang magtapas ang tubo kag magkarga sini sa truck dalon sa sentral nga mahimo kalamay? Do you think may mga soft drinks ka mo nga matamis nga ginahigop kag ginasuyop? So hindi naton masiling nga sakada man lang niya. Okay lang nga pakanoon naton sang pagkaon nga magulang-gulang lang jutay sa pagkaon sang ido. Kay why na gini dignidad nga nabilin si Ilaya? Bilang isa ka tawo? O araw-araw man kita ya? No? Amo niya ang singgitan sa sinima nga nagpalalagyo mo. Nga daw wala nagiya sa dignidad. Nga pakaunon ka lang niya sang pagkaon nga kung kisa lagdos, may ara nga dukot, tapos kada adlaw, uga lang, uga, sardinas, uga, daw mo lang na yung ginapakaon. 28 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang ilauna, dili sa ato ng pagpangalagad, sa palatuntunan na bumbuhan ay sa udto. This time mga kabilang dugangan natin ang pinapagid ka mga reports. Kuha natin ang dugang report tupon si kay Bombo Dines Rubica. Ining pagbukas na sa Mambukal Mountain Resort. Iniya sa mga makasarang nga magkanto sa Mambukal. Kaya may chimpo nga magkanto sa Mambukal. Pagabuksan na ang Mambukal Mountain Resort. Pero, ang makasulod diri banwa, ato lang ang mga tao nga fully vaccinated. Ang mga bakunado. Kung wala ka na bakunahan, hasta ka lang sigwa, tulok-tulokon mo lang ito yung mga nagalagaw-lagaw to sa sulod sa Mambukal. Kag naga-swimming dito sa mabugnaw nga swimming pool. Kaya wala kaya mabakunahan. No? Amo ni ang pahayag karon banwa ni Atty. Refrando Diaz ang aton nga provincial administrator. Yari ang report, Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, no, mayo ni balita para sa aton nga mga ka-authors presidente at dugay-dugay nagkikita nga wala maka-enjoy Bombo Dan, no, sa aton sining kwan, sa aton sining malawig ng pagpulo parago sa COVID-19, no, kay gin-anunsya rin karobubudan sa ato si Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz nga soon to be, no, ang ato sining Mambukal Mountain Resort, no, ang mahimo na, no, pagabuksan para sa publiko. Prote para una sa pero mga bisan fully... bisan bakunado ka kuno Bombo Dennis, hindi ka man gyapon makasulod sa Mambukal. Ang kwan niya subong niya sa fully vaccinated gani una nga may ara kuno nga fully vaccinated hindi gyapon makasulod. Nga man wala sila sang kwarta. Amo na yung problema. Sakto na nung nato kung fully vaccinated kuno ay kabiya kwarta kung hindi ko gyapon kasulod. Pay mo yung kala gyapon. Mahal mo yung gapon. Pati, bumuda, no, sila naton daw, kwan na siya, part ni subong siya, amat aton nga panugod, no, kay soon to be, ang plano muna, base sila nga bulan sa Disyembre, no, buksan na, no, inang aton nga Mambukal Mountain Resort sa mga fully vaccinated individual, particularly una sa aton nga mga local tourist, no, mga taga-Negros Bombo Dan, no, kaya nabalaan naton sa malawig na tinion, almost 2 years na,
bago sa pandemya, tiging close na din ang aton nga Mabukal Mountain Resort, ginhimo nga quarantine facilities no sa aton nga mga provincial government employees nga nagpa-positive no pud sila pamilyabe no sa pang quarantine abiya sa aton nga Mabukal Mountain Resort no kay subungti iway naman dira bumudan yel singkuan sing nagakupar kay halos sila to nagnubo gawa ng kaso naton wala na sa mga quarantine. So as part ban nga para at least mawat amat makitibalan ta bumudan naton nga Mabukal Mountain Resort isa sa mga income generating enterprise man no sa ato sa probinsya kay millions of pesos man ang ginaganar tag sa katuig bumudan dira ay sa Mabukal Mountain Resort ato almost kag nagtahom na gid Mambukal sa mga pictures bala nga ginapakita ta di subong sa aton nga Facebook Live kag YouTube channel katawom gid maglagaw ko bisan mag sightseeing ka na lang bisan hindi ka na lang magpaligo malagaw-lagaw ka na magtulok-tulok sa palibot do kanami gid man nya bumudin Tiyo kay ti bumudan sining ko almost 2 years na wider na ginasudlan sa badang tao ti ang mga tanom doon blooming na ang palibot doon nagnami na kay siyang totoo ginimot na quarantine facilities pero gina-maintain man gyapon yung bumudan no? Kung may mga personnel na gyapon yung probinsya nga nag-maintain sa aton siniya mga facilities dira no sa may Mabukal Mountain Resort bombo so kung doon nakakuha doon naka-recharge sabi dira nga aton nga Mountain Resort Mambukal doon nakapulo pa huway gid ang Mambukal no doon nakagulo ginhawa gid siya no. Correct bumudan kahit mga 2 years almost masunod naman sa 2 ka tuig nga way magamit mo mga tanom doon nag-blooming na gito kanami kadto kada iya sa Mambukal Resort subong mabatyagan mo gid ang ginatawag nga pranic energy. Ang mga legend lang galing maka-intindi sa ginatawag ko nga pranic energy bumbo Dennis. Pamangkuta lang ko karon na off air kung ano ang pranic energy ang ginatumod mo. Pranic energy no natural energy no nambot silingon sina kahit kunara kada sa Mabukal Mountain Resort natin maluman lang tawag nga nature kahit siyempre kaya na isa ang area ti ara sa bukid no kaya at the same time no kay Attorney Fernando Diaz Bumbodana may once nga buksan na sa publiko for kuanabi sa mga manuglagaw ang aton nga Mabukal Mountain Resort especially sa mga fully vaccinated may mga panibag-o nga mga pagsulundan bumudan no isa diri bawal na ko na ipagpapalod sa salakyan kay ining mga endemic animals na dira bumudan no kasi nagakatublag no sa gahod abis so isa na sa mga ginatanaw nga was buksan dira bawal na anay pagsulod sa salakyan bawal na dang pagdabok-dabok no kag pila pa ka mga magahod activities kung may salakyan ka din lang lain ang salakyan ibutang di lang guro sa may guwa nga area bumudan sa may guwa lang abi po depende pa kayo pala ginatunan kay sakto na kon over na karon abi tapos may salakyan ka di guro sa may kuan ni pagsulod ka ginabalakot may ara dira sing daw parking area na lang guro sa likod to block ko iban to sa galibot para to mo sa likod galibot to agi ka na sa may hot spring nasa malibot ka pa nato sa may area sang lagon no kung gusto mo saka pa nato sa piyak na side tong da blasing Japanese facility da bla bumudan no kalapan sina sa Mabukal Mountain Resort mo tapos pa nato sa lakyan no so ang mga busling basi ko may area hindi na to sa loob ang masakyan kasi may mga endemic animals na dira nga ang basta ko nagkatublag bumudan kay for almost 2 years nga ton jutay na nagasulod ang mga na quarantine naton nga mga provincial government employees so doon nagbalik na dira ako no bumudan ang mga endemic species ng makasapatan ng basi nagbinalik na din mga baboy talunon kag delikado na karon hindi man kahit may mga gwardiya man na dira bumudan may mga gwardiya man na yan ang namitabla ang ilab lang habitat dira hindi ba tublag bangod sa gahod abi sa masalakyan kay ini mga endemic species endemic animal da bumudan sensitibo ini sa gahod kuno mo amo na balang isa sa tangot kon hindi na pwede pasudlan do lang ya sa mayor gate pagsulod mo da may lapad-lapad nga parking area
dahil guro po siya malibot pa sa lakyan niya, malapos naman to libot, spek ng saka na mabalik din sa may entrance, daw mo ng punto sila. Oo. Daw Pwede kita kalibot. Oo nga, may pwede kita kalibot. Namo na da. So, doon mo na isa sa ibawal. No? Kay iban pa, no? Kami mga panibago kay... Pwede gina siya? Da lang, ang mas lakyan ka, parking na da, nas parking area. Kung gusto mo yung mag-round ka, lakat-lakat ka lang, no? Para hindi na pwede maglibot, abi nga palagano mo sa lakyan to sa palibot sa kwan? Sa correct. Mamukal da? Okay, pwede ka nakalibot. To siling ko, libot ito sa Lagon. Papanaog din pasaka ka naman sa may entrance. No? Pagwa, kay kalapan sila dira mo. Namo na ang purpose na dira mo budat. No? So, isa na sa mga ginatulaan nga posible mo ng plastada. No? Kay to protect man mo budat sa mga ara na nakon nga makasapatan. Nga part man ini no, sa nga magkabig ang attraction sa ato sa Limang Bukal Summer Resort Bombo Daniel. No? So, muna ginakon pa na, finalize subong sa atong probinsya ang mga patakaran dira kung ano pang posible nga ipatuman once nga buksan na sa turista sa local tourist sa mga fully vaccinated na ang Mambukal Mountain Resort this coming December bumuda ko medyo na iba si first week of December pwede na makasunod dira ang aton nga mga wanog lagaw no, sa Mambukal Mountain Resort. Mamatataw mo na ang konfirmasyon ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. We are working towards that. Again, this is a vaccination drive. We want to allow our vaccinated brothers and sisters nga mga Nevenses nga mag-enjoy naman sa aton Mambukal Resort, which is now also a sanctuary for wildlife, no? Dedicated na siya for wildlife conservation efforts also. The bats are coming back. So, subong, lain na aton presentation, wala na sang sanakyan makasunod, hindi na pwede ka panutod. Oo, hindi na pwede ka panutod because it drives away our very, very important and endemic na mga wildlife. Ang luto-luto, ang smoking, ako pag ginatanaw, no, na kung i-allow ta or hindi, no, kay very sensitive within a 2-kilometer radius ko, no, ang aton nga mga flying foxes. Sensitive sila sa damo or sa aso, and that for a while pinalagyo na sila. We want nga this time ang Mambukal, hopefully, no, maka-enjoy ang aton pumuluyo without degrading sa aton environment and without, of course, driving away ang aton nga important nga mga species of animals. No? Bumuda mo to ang pagpayag ni Provincial Administrator Refrando Diaz. Umbalanta na. Basta isa sa mga target this month ng December, mabuksan na no, for public especially for fully vaccinated ato sining Mambukal Mountain Resort Bombo Daniel. Bumudan ipalagas tala nining statement ni Governor Lacson sining kamatayon bumudan siya aton sining oldest person na supposed to be oldest person alive ng si Lola Francisca Susano no sa barangay Uringao Kabangkalan ngati kahapon singapon nagtalipan no ining si Lola Francisca Susano no last September 11 nag-celebrate ni siya sa 124 nga birthday bumbudan puti masubo-subo na kasi naton ti support man naton kagabi nga ti inisa ginbawian sa kabuhi no Bombo Daniel kay ti so far gani way pa mag-abot ginang official niya nga declaration from the Guinness World Record ma-declare sa tani nga mga oldest living person sa bilog nga kalibutan na Bombo Daniel no puti mo dumanta nga isa man siya sa mga recipient no sa aton siniya nga programa no sa probinsya centenarian program bala sa atong probinsya na nagabaton sa 100,000 ang mga 100 years old above nga mga negrosanon. So isa ini si Lola Francisca Susano Bombo Dan no. So makuha na maghahatag sa bulig no especially financial
atong provincial government sa pamilya ni Lola Francisca Susano. Bumudan kay ti nagsikat gini si Lola na bangod sining nakilala ini siya bangod sa centenarian program sa probinsya nga sinaton ti mga centenarian sa probinsya ginagaan award, ginagaan cash incentives tag 100,000 muna so di nakilala nga ti diari kita gilagri na nga isa ka taga Negros taga Kabangkalan nga nagaedad daya sang Amonica lawig nga tuig abe bumbodan kaga nagapayag ban si Governor Lacson Bumbodan nga ti nagpaabot kasing condolence na sa pamilya ni Lola Francisca Susano no sa iya sini kamatayon kahapon no Bumbodan dito iya sa may syudad sang Kabangkalan. So mga tala ang portion lang no sang pagpaabot man sa mensahe ni Governor Lacson no, sa kamatayon ni Lola Francisca Susano. I heard that news last night. Yeah, we can arrange something for the family. She lived, 124 years. I guess she was an inspiration to her family. Because of her family were put together because of the attention that she got. Well, we also mourn the death of Lola Francisca. I hope that she will enter the kingdom of God, the soonest possible. So, rest in peace, Lola Francisca. Dumudamo to ang mensahe ng Governor Eugenio Bong Lacson. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ni Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Ay di kuan naman sobra naman nga bonus no ang ginhatag sa kay Lula Iska. Bonus sa iya sini nga kabuhi, imagine mo 124 edad. 1898 no? 1898. Siya ginabunag na kuha niya pa, naabdan niya pa si ako na nakahingagaw pa ni siya sa pilang ka mga kuha naton, mga baganihan. Nakahingagaw pa ni siya sa imagine mo 1898 no ginabunag. Si Dr. Jose Rizal gani Bumbujas 18 ano gani ginbunag. Bumbujas si Jose Rizal 18 ano gani ginbunag. No, kay si Susano 1898 mo. No pareho kami kuan ginbunag. Pareho kami nga tuig. Si Jose Rizal 1896. 1896. Okay, sige. Ay, hindi 1896 No? Si 1896 Ivan. Ayun, grabe, no? Douglas Mitanay, pa sila ni Andres Bonifacio, siguro ni Lula Iska, no? Okay, sige. Imagine mo na banwa, amo ni Kalawig ang pagpangabuhi niya sa kalibutan, kapoy-kapoy na niya. Kung isa gani, may ara gani mga tao nga edad pa lang 60, kasi na niya kapoy, naging ko sa magpangabuhi. Ay, edad pa lang sobra 50 niya, kapoy, naging ko magpangabuhi. Pero si 1861? Okay, 1861 nabunag si Dr. Jose Rizal. 61, grabe, no? Ati way na, okay. Oo, mo na, no? Inang halos. Sige lang, okay na lang. Daw classmate anay ni sila guro ni Kuan ni Saldiforo ay kay ni Lula Iska. Hindi. Kami ni classmate anay. Kami ni classmate anay ni Kuan ni Lula Iska. Galing kay sa tunga chimpo nakasandad ko nakasumalang ako sa Fountain of Youth. Nakainom ko na sa tubig sa Fountain of Youth. February 19, 1898 ko yan. 45 minutos sa kiligad sa Tagnay nga launa, diri sa ato na pagpalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto.
Of the naman kita buwas, upod sa inyo Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod Basta Radio, Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglapit